Mga kauturan, mayugid nga adlaw sa inyong tanan. Sa inyong tion, nagapasalamat kita sa Ginoo kay makaugdanay naman kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Kagang pulong sa Dios nga aton pagapamalandungan subong ini makita sa Pilipos kapitulo 1 halin sa 1 tubtob sa 11. Kagang aton paghimuon sining tion amo ang pagbasa lamang sang mga bahin nga aton kinahanglanon. Busa amat-amat lamang naton ini nga magabasahon kag aton nga pagapamalandungan ang mga dinalan nga ginahambal nga napagkit diri sa Pilipos kapitulo 1 halin sa 1 pagkadto sa 11. Kaguna pagabasahon nakon ang duha ka verses, ang verse 1 kag ang 2 kag diri nagasiling pag-abi-abi halin kay San Pablo kag kay Timoteo nga alagad ni Ginoong Hesus sa tanan nga mga tumuluo nga yara sa Pilipos nga nagahiusa kay Kristo Hesus kag sa mga pangulo kag mga manugbulig sang iglesia. Kabay ang Dios nga aton Amay kag ang Ginoong Hesukristo maghatag sa inyo sang grasya kag paghidait. In duha ka verses amo ang panamyaw ni San Pablo sa mga Kristohanon dito sa Pilipos. Kag iya ginhambal diri nga iyang kaupod si Timoteo nga isa man kaalagad ni Kristo. Kag iya gintamyaw bali 3 ka mga klase sa mga tao nga yari diri. Ang una ginatamyaw niya kag ginabi-abi ang mga tao nga ginatawag naton nga mga bishop, mga obispo dito sa iglesia sang Pilipos. Kag ginatamyaw man ni San Pablo ang mga deacons sang amo nga iglesia sa Pilipos. Kag iya man ginatamyaw ang tanan nga mga nagatuo kag naghiusa kay Jesus Christ. Kag aton diri sa iyang pananyaw dumdumon ang mga pulong agod nga aton mahangpan sing maayo samtang nagapadayon kita sa pagtuon. Ang una diri nga pulong nagsiling San Pablo nga siya kag si Timoteo nga iyang upod alagad sila sang Dios. Sila nga duha nagaalagad sila sang Dios, sa Dios. Aton ini atagon kay kung isang aton no nauna medyo baliskad sa mga ginatudlo sang Bible. Ang mga pastors, mga obispo sa simbahan, mga elders nga nagaalagad sa simbahan, hindi ina sila sulunggoon sang iglesia o kon simbahan, kundi mga alagad ina sila sang Dios. Kung alagad sila sang Dios, katulad kay San Pablo kag kay Timoteo, din ila sundon kon ano ang ginatudlo sang Dios nga ilang pagahimuon. Hindi nga kon ano ang gusto sang iglesia amo ang sundon. Karon kon ang mga pastors, mga bishops, kag iban pa nga mga alagad sang Dios dira sa simbahan, aton kabigon nga medyo sulugoon sila sang iglesia o kon simbahan, magahimo na lang ina sila kung ano ang gusto sang iglesia o kon simbahan. Hindi amo ina ang tuyo ni San Pablo nga mangpa naton subong nga gintawagid niya nga siya kag si Timoteo alagad sang Dios kay ang ila ginaalagad amo ang Dios kag kun ano ang gusto kag kabubuton sang Dios amo ang matuman
Hindi nga kon ano ang gusto kag kabubuton sa mga tao ila sundon nila ang Dios. Hindi kon ano ang gusto sa mga tao, kay mga tao iya may problema, lain-lain ang gusto nila ti anong himuon sa mga leaders sa simbahan, kag nagalibog ang ila ulo kung sino ang sundon, kay lain-lain ang ila nga gusto. Amo ina nga sa siningation siguro ikaw ka membro sa isa ka iglesia o konsimbahan, aton kag imo talupangdon nga ang mga pastors, mga bishop nga nag-aalaga dira, alagad ina sila sang Dios, kag dapat nga ila sundon ang Dios kung ano ang kabubuton kag sugo sang Dios sa ila, hindi kung ano ang gusto sang mga membro sa simbahan, kay man lain-lain iya ang ilang gusto, kag wala na sing mahimo ang mga pastors, mga bishop kung sundon nila tanan kung ano ang gusto sang mga membro sa simbahan. So may nang matag ang gitsiling niya diri. Kag ang sunod nga tanaw naton amo ang halin sa 3 pakanto sa 5, kag diri dako gid ang pagpasalamat ni San Pablo. Kay man si San Pablo amo ini ang nagtukod, founder sang simbahan sa Pilipos. Okay, amo ina nga nagsulat siya, kag ini nga sulat amo ginabasa naton subong sa mga membro sang iglesia didto sa Pilipos. Tanawon naton ang 3 pagkadto sa 5. Siling ni San Pablo, nagapasalamat ako sa akon Dios. So, siguro medyo mapos na jotay. Ang siling ni San Pablo siyang sulat sa Pilipos sa mga Kristohanon dito, nagapasalamat ako sa akon Dios. Kung sa bagay, ang Dios ni San Pablo aton man tanan Dios. Pero ang iya silindriya, wala siya nagsiling nga nagapasalamat ako sa aton Dios, kundi akon Dios. Ang gusto lamang niya isiling, amo ini, nga siya may personal nga relasyon sa Diyos. Ang Diyos ni San Pablo, Diyos naton tanan. Pero ang gusto niya silingon nga siya may personal nga relasyon sa Diyos. Tungod kay nagtuo siya kag nagbaton kay Kristo, siya nahimo nga anak sang Dios, kag ang Dios iyang amay. So amo na relasyon, anak siya sa Dios, kag siya amay, o kung ginakabig niya nga ang Dios iyang amay, kag siya anak sa Dios. Dapat amo man sini nga aton batagon. Kitang tanan nga mga tao kag Kristohanon subong, dapat aton man mabalaan sa aton una nga may ara kita nga personal nga relasyon sa Dios. Amay naton ang Dios kag anak niya kita. So ang tagsa ka Kristohanon dapat may ara nga kahibalo nga may personal siya nga relasyon sa Dios, kag matabo lamang ina nga ikaw kag ako kitang tanan may ara nga personal nga relasyon sa Dios kon kita magtuo kag magbaton kay Kristo. Kay ang tanan nga nagatuo kag nagbaton kay Kristo mahimong mga anak sa Dios. John chapter 1 verse 12. Sa tanan nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo mahimong mga anak sa Dios. May personal siya nga relasyon sa Dios, kay amay niya ang Dios kag siya anak man sa Ginoo. Amo na nga nagsiling si San Pablo, nagapasalamat ako sa akon Dios. Personal nga relasyon, kag dapat kitang tanan amo man sina may personal nga relasyon sa Dios. Nagsiling niya dre sa 4 nagsiling siya. Sa tagsa kation nga nagapangamuyo ako para sa inyo, nagapangamuyo ako nga may kalipay tungod sang inyo pagbulig sa akon sa pagpalatnag sang mayong balita
halin sang una tubtob karon. Okay, tanaw naton diri ang iyang ginpasalamatan. Nagpasalamat gid si San Pablo sa Dios kay siling niya diri, nangin kaupod nakon kamo, partner nakon kamo sa pagbantala sa maayong balita. Amo na di ang siling niya sa 5, kag amo na di ang ginagpasalamatan niya. Nagapasalamat siya sa Dios kay ang mga membro sang iglesia o konsimbahan sa Pilipos nangin kaupod niya, nangin partner niya sa pagbantala sang maayong balita. Ang maayong balita amo ini nga si Kristo naghalad siya ang kabuhi dito sa cross, ginlubong siya, napatay, ginlubong, pero sa ikatatlong adlaw nabanhaw siya. Kag ang tao nga magatuo sina nga Kristo, bisan mapatay, pero mabuhi siya liwat o kung mabanhaw man siya. Amo ina ang maayong balita nga ginilasiling ni San Pablo. Nagapasalamat gid ako sa inyo mga membro sang iglesia sa Pilipos kay kamo nangin bahin, nangin partner nakon sa pagbantala sa maayong balita. Kay man ang maayong balita amo ini ang gahom sa Dios sa pagluwas sa tanan nga mga tao nga magatuo kag magabaton kay Kristo sulod sa ilang mga kabuhi. So nagapasalamat gid si San Pablo sa ila. Karon amo man ni ang mga nahitabo. Amo man ini ang kahimtangan subong. May mga nagaalagad sa Ginoo, iban missionaries, iban mga ginatawag nga mga pastors, iban nga tawag nga mga bishop. Ang ila sini mga partner amo ang mga Kristohanon nga ginatawag membro sang iglesia. Hindi ini sila makalakat kag magabantala sa mayong balita kon wala sila sing partner nga ginatawag nga iglesia. Siguro tanaw naton ang pulo nga iglesia kay daw mabalik-balik naton ini kag dapat maangpa naton kung ano ini ang ginasiling nga iglesia. Mga kautoran, ang ginatawag nga iglesia hindi ang building, hindi ang church building. Ang iglesia amo ini ang mga tao, grupo sang mga tao nga naka-eksperyensya sang kaluwasan sang ila mga kalag, kag ini nga mga tao nagatipon regularly sa isa ka duog o kon sa isa ka lugar nga ginatawag church building. So ang church building hindi inaamo ang iglesia. Ang iglesia amo ang mga tao nga nagkalaluwas, nga nagatipon sina nga building regularly. Siguro ang iban Domingo, iban ano man nga adlaw nga nagatipon sila, pero ina sila amo ginakabig nga iglesia. Ang iglesia mga tao nga nagkalaluwas, pahagi silang pagtuo, kag sila nagatipon regular sa isa ka duog. Kag ina sila amo ang bulig sa mga leader sa iglesia sa pagbantala sa maayong balita. Kagamoy na di ang ginasiling ni San Pablo nga nagapasalamat din ako sa inyo kay nangin partner nakon kamo sa pagbantala sa maayong balita. Halin sang una tubtob subong. Wala sila nagaunta sa pagsupport, sa pagbulig agud mabantala ang maayong balita nga moy na ang ginasiling ni San Pablo. Ang kamatuoran diri nasulat nga ginapasalamatan ni San Pablo, amo man ang ginasiling nga financial support sang iglesia sa Pilipos kay San Pablo. Nagapasalamat siya kay may ara nga regular nga support, kinatawag financial support nga ginahatag sang iglesia sa Pilipos
para sa iya agod nga makapadayon siya sa pagpang-alagad dira sa Ginoo. Kagamoy na ang ginapasalamatan niya, nangin kaupod niya sila sa pagbantala sa maayong balita, kag nagapasalamat man siya sang ila financial nga support regular nga ginahatag sa iya agod nga mapadalagan sing mayo ang pagbantala sa mayong balita. So may partnership, kag ginaamo man ang aton ginahimo subong sa aton mga leaders sa iglesia. Dapat nga ang mga members sa simbahan maga-support sa hilikoton sa Ginoo, kay man mas maayo kung madamo ang nagahulag kaysa isa lamang katao. Kay ginapaabot sang Dios nga kitang tanan nga mga Kristohanon magabuligay sa pagbantala sa mayong balita agod ang mga tao makabati kag makaangkon sang kasiguruan sang kaluwasan sang ila mga kalag. Kag isunod rin nga ginahambal ni San Pablo, makita naton sa city pagkadto sa 8, kag akon pagabasahon ining 2 ka bersikulo. Siling niya, yara kamo sa gihapon sa akon tagipusoon. Gani may kinamatarong ako sa pagbatyag sini tungod sa inyo, kay tanan kamo nakapakig-ambit upod sa akon sa sining kahigayunan nga ginhatag sang Dios sa akon. Bisan karon nga yari ako sa bilangguan, kag subong man sang hilway ako sa pag-apin kag pagpamatuod sang mayong balita. Ang Dios nakahibalo nga nagasugid ako sing matuod sa akon pagsiling ang akon tudok nga balatyagon para sa inyo, nagikan gid sa tagipusoon ni Ginoong Hesus. Ari gin-ekspresar ni San Pablo diri ang iya nga ginatawag paghigugma sa mga membro didto sa Pilipos. Hiling niya, nabalaan gid sang Dios nga tudok sa akon tagipusoon. Ini nga paghigugma halin kay Ginoong Hesukristo. Sinya kamo ginahigugma gid nakon. Ginadumdum ko gid kamo kag ginahigugma nakon kamo. Ang iglesia ni sa Pilipos, ang edad niya sini mga 11 pa lang ka tuig. Hindi pa gid dugay. Ang iba niya mga kasimbahanan, mga tag-isa na kagatos ka tuig. Iniya 11 pa lang ka tuig. Si San Pablo amo ang nagsugod sini pagpundar nga iglesia, pero grabe ang support nila kay San Pablo. Bisan nga bag-o pa sila nga simbahan, pwerte na ang ilang gingamit nga mga kwarta sa alin sa simbahan nga ginasupport gid nila kay San Pablo. Kag dire ang balos si San Pablo amo ang ginasiling nga Dios non nga paghigugma nga naghalin gid sa tagipusoon ni Ginoong Hesus. Ina nga paghigugma hindi lamang tawhanon nga klase sa paghigugma, kundi ginatawag ina siya nga Dios non nga paghigugma, kag amo ini ang pinakataas nga klase sa paghigugma. Ginatawag sa English divine love. Dios non nga paghigugma. Ang kamaturan amo, gadamo klase sa paghigugma. Abi naton isa lang, damo. May ara nga ginatawag nga friendly love. Ginahigugma mo ang isa ka tawo, subo nga imong abyan. Ginahigugma mo siya, subo nga imong abyan. May isa pa gayud ka klase sa paghigugma nga ini nga gugma ginapatuhoy sang bana sa asawa, kagang asawa sa iyaman nga bana, ginatawag ina nga romantic love. Lain ang man iya ang ginasiling nga friendly love nga ginahigugma mo isa ka tawo subong abyan. Lain man iya ang romantic love. Ini nga love paghigugma para lang sa bana, sa mag-asawa, sa bana kag sa asawa. Dapat mabalaan nimo ini kay kung magsiling ikaw sa ibang nga tawo nga
I love you, ano nga klase sa pagugugma ginasiling mo? Friendly love o kon romantic love? Kung ginhambal mo ina ang romantic love sa hindi nimo bana kag sa hindi mo asawa, sala ina nga klase sa paghigugma kay man madamo ang klase sa paghigugma. May paghigugma sa mag-asawa, romantic love, may friendly love, subong mag-abyan, kag may isa pagid ka paghigugma nga ginasiling Diyos nun nga paghigugma. Ang divine love amo ini ang pinakataas nga klase sa paghigugma, kay hindi ka makahigugma sa iban nga tao. Sang Diyos nun nga paghigugma, kung wala sang Diyos mismo ang imong kabuhi. Ang Diyos gugma, kung ginbaton mo na si Kristo, may ara na nga divine love nga yara sa imo, kag ikaw amo ang tao nga makahigugma man sa iban sa ginasiling nga divine o kung Diyos nun nga paghigugma, kung ang imong kabuhi sa sulod sa imong tigipusoon mayara na nga Diyos. Kag iningi na silin ni San Pablo nga ang Diyos nakahibalo, ang Diyos amo ang witness nga tudok gid sa akon tagipusoon ang akon pagigugma sa inyo. Ini nga pagigugma amo ina ang siling naton nga Diyos nun nga pagigugma ni San Pablo sa mga membro dito sa iglesia o konsimbahan dito sa Pilipos. Kabay nga ining tanan aton mamnabatyagan kag nga makapaalinton kita sa aton mga kautoran sa iglesia, palibot naton, upod naton sa aton panimalay sa ginasiling nga Diyos nun nga sahi sa paghigugma. Kag si San Pablo nagpadayon pagid sa pagtudlo sa ila nga dapat man nga sila maghigugmaanay sang Diyos nun nga paghigugma. Una sa tanan, ang Diyos nagahigugma sa aton. Kung ang paghigugma sang Diyos, yari na sulod sa aton mga kabuhi, then makahigugma naman kita sa aton mga kautoran sa iglesia. Kagin encourage ni San Pablo nga ang mga membro, dapat sila nga maghigugmaanay sa isa kag isa. Kung ginahigugma nimo ang imong mga kautoran sa iglesia, sulod sa imong panimalay, kag palibot nimo, then himuon nimo ang mga butang nga makapaayo sa ila. Kag hindi ka gid maghimo sa mga bagay nga makapalain sa ila nga kay ginahigugma nimo sila sang Diyos nun nga sahi sang paghigugma. So nagsugo siya, naghambal si San Pablo, ginahigugma na kon kamo sang Diyos nun nga paghigugma, kag dapat man kamo maghigugmaanay sa isa kag isa. Amo ini ang labing importante ikon padayonon naton ang pagtuon sang Bible. Kag ini makita sa John chapter 13 13, versikulo 33 tubtob sa 35. Si Ginoong Hesus naghambal siya magitutunan. Siling ni Jesus Christ sa ila, hindi na ako makapakig-upod sa inyo sing malawig. Kay man sa sinangation, si Kristo mahalad siyang kabuhi sa cross, kag tapos sina mabanhaw siya, magabalik siya sa langit. So naghambal siya magititunan, hindi na ako magkaupod sa inyo sa labing madugay. Pero siling ni Jesus Christ sa ila, ihatag nakon sa inyo ining bag-o nga sugo. Sugo gali ini sang Dios. Ano ini nga sugo? Siling niya magigugmaanay kamo sa isa kag isa. Kung kamo magigugmaanay sa isa kag isa, ang Diyos o kung ang mga katawhan makahibalogid nga kamo mga anak sang Diyos
kag mga gintuton-an sang Dios kon kamo magigugmaanay sa isa kag isa. So mga kauturan amo ini, ang mga tao palibot naton kag sa kalibutan, makahibalo lamang sila nga ang mga Kristohanon mga anak sa Dios kung nakita nila nga ini nga mga katawhan nagahigugmaanay sa isa kag isa. Wala nagsiling ang Bible nga kung maayo kamo magpanudlo, kung maayo kamo magwali, kung naghimo kamo sang mga maayong mga binuhatan, kag maghatag sing badamo nga kwarta sa simbahan, ang mga tao sa kalibutan makabalogid nga mga anak kamo sang Dios, hindi amo sina bisan pila pa ka milyon ang imong ihatag sa simbahan kung hindi makita ang Dios non nga paghigugma sa tunga sang mga katawhan sang Dios. Siling sang Ginoo, wala ina sing kapuslanan. Ang labing importante, agod nga ang mga tao sa kalibutan makahibalo nga kita mga Kristohanon kag mga anak sa Dios kon kita gali maghigugmaanay sa isa kag isa, kag hindi lamang naton tan-awon ang aton kaayuhan, kundi aton man batyagon kag tan-awon ang kaayuhan sang aton mga kauturan sa iglesia kag sa palibot naton. Ang masunod diri nga ginhambal ni San Pablo amo ang pagpangamuyo. Ang 9 pakadto sa 11 diri naghambal siya. Amo ini ang akon pangamuyo para sa inyo, nga ang inyong gugma magtubo, nga inopdan sang matuod nga kaalam, kag himpit nga paghangop. Agod nga sarang kamo makapili sang labing maayo, gani manginputli kamo nga wala sing kasawayan sa adlaw ni Kristo. Ano ang pangamuyo niya di? Ato naging hambal kaina ang pulong nga paghigugma kag Dios non nga paghigugma. Ang pangamuyo ni San Pablo amini, sinya nagapangamuyo ako nga ang inyong paghigugma magauswag, magatubo kag magatubo pagid. Gin pangamuyuan gid niya ina nga paghigugma sang mga membro sa Pilipos magatubo kag magatubo. Ano iya ang ginapangamuyuan naton pirmi kung magpangamuyo kita? Nagapangamuyo man ayhan bala kita sa iban nga mga tao, o kon ang aton ginapangamuyuan pirmi ang aton lang kaugalingon. Ginoo, atagi ako sang pagkaon kwarta, bayo, atagi ako sang madamo nga pagkabutang, pero wala kita iyaga pangamuyo sa iban. Si San Pablo yadre, domdomo naton na kuntunan bala naton ini maayo. Pagsulat sini ni San Pablo, ara siya sa prisuan dito sa Roma, na priso siya. Pero wala gid siya nagmeet lang dire nga nagpangamuyo gid ako nga makagwa ko sa prisuan. Ang iyang ginapangamuyoan ang iban. Sino ini nga iban? Mga membro sang iglesia sa Pilipos. Kag iyang pangamuyo amo ini nga kabay nga ilang paghigugma magauswag, magatubo adlaw-adlaw. Kay nakita niya nga amo ina ang labing importante nga maangkon sang mga anak sang Dios ang paghigugma sa isa kag isa, kag iya gid ina gin pangamuyoan. Ano pagid ang iyang pangamuyo? Ang siling niya, amo nga kabay nga ang inyong kaalam paghigugma, kag ang kaalam magauswag, magatubo. Okay, Dios non nga kaalam, hindi kalibutanon nga kaalam. Lain man iyang kalibutanon nga kaalam,
lain man niya ang Dios noon nga kaalam. Kadamo sa mga tao nga mga maalam sa kalibutanon nga kinaalam. Kag mo ang mga tao nga hindi mo mahapos madakpan kung makahimo sang sala, kay man maalam sila, damo ang paagi nga ilang buhaton agud nga hindi sila madutlan sang sala nga ilang ginahimo. Pero ini ang Dios noon nga kaalam, amo ini ang kaalam nga ang tao makahibalo kung ano ang maayo kag ano ang malain, kag tungod sina nga kaalam nga Dios noon, himuon niya ang maayo, hindi ang malain. Ang kalibutanon niya ang kaalam, bisan na balaan nila nga malain, ginahimo nila kay man kinalibutanon. Liwaton akon, ang Diyos no nakaalam, amo ini ang kaalam sa pagpili, sa paghimo, sa maayo nga butang, ayon sa plano kakabubuton sa Diyos sa iyang kabuhi. Mga kautoran, kamusta ya ang imo kabuhi? Nakaangkon kaman bala sa ginatawag nga Diyos noon nga kaalam, nga adlaw-adlaw ginapili nimo ang mga butang nga maayo suno sa plano kagabubuton sa Dios sa imong kabuhi. Ginasunod bala naton ang mga kasuguan sa Dios nga napadkit sa balaan na kasulatan. Kung ginahimo nimo ina, amo ina kinatuman naton ang ginasiling nga Dios no nakaalam nga ginahatag sa Dios sa aton paagi sa aton pagpamalandong sang pulong sa Ginoo. Ang Dios nagabulig sa aton, wala kita ginapasagdi sang Ginoo. Kagamo ini ang ginhambal niya di sa 6. Siguro ako ini pagbasahon gid sa aton, agud nga aton ini madumduman. Sa verse 6, nagasiling dre sa chapter 1 sang Philippians, verse 6, nagasiling, patod gid ako nga ang Dios nga nagasugod sining maayong buhat sa inyo, magapadayon tubtob mahimpit ini sa adlaw ni Kristo Jesus. Okay, naghambal dre nga ang maayo nga bagay nga ginsugdan ni Kristo pagbuhat, iya inang tapuson tubtob sa pagbalik ni Kristo sa sininga kalibutan. Kita nga mga tao, madamo kita sang mga projects dre sa duta. Ang iba nagpahimo sa dalagko nga balay, na short ang budget, way matapos ang balay kay sobra kadako. Pero kung ang Diyos iya magsugod, kung ano ang iyang nagsugdan, iya gid inatapuson. Ang Diyos wala sing bagay nga ginsugdan nga wala niya gintapos. Diri sa 6, amo ni ginhambal niya. Kung ano iyang nasugdan sang Diyos sa paghimo, iya gid ina nga tapuson. Okay, may duha ka butang nga buot naton diri silingon sa sininga bahin sang Bible. Ang una, ang ginsugdan sang Diyos. Ang Diyos nagamit kay San Pablo kag siyang kaupdanan agud nga matukod ang iglesia sa Pilipos. Kag tungod kay nasugdan ina sang Diyos, iya ina nga padayonon, pagdihon ang mga kabuhi sang Kristohanon dito sa Pilipos, kay iya ina ginsugdan. Okay. Ikaduha, nga huna-huna, ang Diyos amo ang nagsugod sa maayong buhat, agud nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton kalag. Hindi nga si San Pablo ang nagsugod sa atong kaluwasan, ang Diyos. Nga una, agud maluwas kita, ginpadala sang amay ang iyang bugtong nga anak, si Jesus Christ.
Sa John 3:16 nagasiling, kay ginigugma sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya, ginpadala niya ang bugtong anak, agod nga ang bisan sino nga magtuo sa iya hindi malaglag, hindi madula, kundi makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Ang Dios amo nagsugod, ginpadala niya ang iyang bugtong anak. Ano ang ginhimo ni Kristo? Si Kristo naghalad siyang kabuhi dito sa cross, nagpatubod siya siyang hamili nga dugo, kag Bible nagahambal nga kung wala sing hamili nga dugo nga nagkawas sa lawas ni Kristo, hindi kita makaangkon sang kapatawaran sang aton mga sala. Ina ginsugdan ni Kristo, nagpadayon si Jesus Christ, kag nagsiling ang Bible, ginpakita sang Dios sa aton ang dako nga pagigugma nga samtang sang mga makasasala pa kita, si Kristo naghalad siyang kabuhi sa cross para sa aton, agud maangkon naton ang kaluwasan sa aton mga kabuhi. So ginsugdan ina ni Kristo. Si Kristo naghalad siyang kabuhi sa cross agud matigayon ang aton kaluwasan. Kag naangkon ina naton na kaluwasan sadtong tion nga ikaw kag ako nagtuo kag nagbaton kay Kristo. Ang iban nga mga Kristohanon nakabalugid sila kung ano nga tuig, ano nga bulan, ano nga pitsa, sila nagtuo kay Kristo. Pero wala ko sinasang problema kay ang Diyos siya nakibalo kung saan o ikaw nagtuo kag nagbaton siya. Bisan nalipat ikaw kung ano nga tuig, ano nga bulan, ano nga pitsa, wala na problema sa Ginoo. As long nga ikaw nakahibalo nga isa ka tion, ginsurrender mong imong kabuhi sa Ginoo, ginhinulsolan mong imong sala, ginbaton mo si Kristo, ang imong ngalan nasulat sa libro sang kabuhi, kag hindi na ina ma-erase, dumduman ina iya sang Ginoo, bisan nga ikaw kag ako nalipat sang pitsa. So, ang ginsugdan sang Dios nga kaluwasan, iya ina nga tumanon, iya ina nga padayonon, siya magapadayon sa pagpanghikot sa imong kabuhi, siya magapadayon sa pagbulig sa imo agod nga ikaw kag ako makakabuhi sang matarong Dios nun bag-o nga sahi sang pagkabuhi. Hindi siya mag-give up ang nasugdan niya nga trabaho dira sa imo. Iya ina nga padayonon tubtob sa iyang pagbalik liwat sa sini nga kalibutan. So paano ang Dios nagabulig sa aton subong? Ginabuligan kita sang Dios agod nga makapadayon kita sa pagkabuhi sang Dios nun nga pagkabuhi, paagi sa pagpamalandong naton sang pulong sang Ginoo, kay ginhatag niya ini ang Bible agod nga kita makahibalo kung ano ang nagakabagay nga mga butang nga dapat naton himuon. Amo ina nga si salmista naghambal gid sa Salmo diri sa Psalm 119, nagahambal gid siya, siling ni salmista David, ginatipigan ko ang imong mga pulong sulod sa imong tagipusoon, agod nga hindi ako makasala batok sa imo. So amo ini ang Bible, ang pulong sa Dios. Dapat tipigan naton kay amo ini ang nagabulig sa aton agod nga hindi kita mahulog sa sala. Kag labot sina ginabuligan kita sang Dios agod nga makakabuhi kita padayon sang Dios no nga pagkabuhi, ginsaad niya ang balaan nga espiritu. Si Jesus Christ sa pagbalik niya sa langit, naghambal siya. Hindi ka mo magkasubo. Siling niya siya mga katawhan, ipadala na akon ang balaan nga espiritu.
So makita nimo nila sa John chapter 16. Kag siling niya ang balaan nga espiritu magatudlo, magaduytoy, magagiya sa inyo sa mataro nga dalan nga dapat naton pagalaktan. Kung ato naman basahon ang naunang Korinto chapter 6, siguro 19 kag 20. Naghambal dira ang Bible nga ang tanan nga mga Kristohanon ginpuy-an sang balaan nga espiritu. So ang aton nga lawas nahimong dwelling place, puloy-an sang balaan nga espiritu. Kag tungod kay ang balaan nga espiritu ari na sa aton, ginatandog niya ang aton balatyagon, ang aton konsensya, ang aton huna-huna, agod nga matalupangdan naton ang husto nga kabuhi nga dapat naton igakabuhi. So amoy na ang nagabulig sa aton. Ang balaan nga kasulatan nagabulig sa aton agod nga makapadayon kita sa pagpangabuhi sang Dios non, Kristohanon nga pagpangabuhi, kag ang balaan nga espiritu nagahatag sang gahom sa aton sa paghimo sa pagkabuhi sang kabuhi nga Dios non, suno sa kabuboton sang Ginoo. So amoy na nga nagasiling ang Bible nga ang Dios magapadayon sa pagpanghikop sa aton kabuhi, tapos kita maluwas tubtob nga magbalik si Kristo kag kumplitohon niya ang aton nga kaluwasan. Nagsiling ako kumpleto. Ang aton kaluwasan kumplitohon sang Dios sa iya nga pagbalik. Kay man ang mga tao bisan nakaangko na sila sang kaluwasan subong paagi sa pagtuo kay Kristo, mapatay gyapon ang ilang lawas. Kag ang lawas nga papatay ilubong, kag ang kalag kag espiritu magauna upod sa Dios didto sa langit. So ang lawas no nakamatayon amo ang pagwa sa aton kalag kag espiritu halin sa lawas magadiretso puli sa Dios ang aton kalag kag espiritu, pero ang aton lawas mabilin sa menteryo, sa lulubngan. Pero pagbalik ni Kristo, banhawon niya ang tanan nga nagkalapatay nga may pagtuo sa iya, kag ibalik ang kalag kag espiritu, then magapakikupod kita kay Kristo dito sa langit sa wala sing katapusan. Kumplito na kalag espiritu kag may lawas na. Amo ina nga nagsiling ako nga pagbalik ni Kristo, kumplitohon niya na ang aton kaluwasan. So padayon niya pagpanghikot sa aton mga kabuhi ang ginsugdan niya nga kaluwasan, tubtob sa iyang pagbalik, agod makumplito ang kaluwasan nga naangko naton sa aton pagtuo sa kay Ginoong Kristo. Kag dito sa langit, inasiling sa Bible, wala na sing kadudulman. Dito sa langit, wala na sang luha. Ang tanan nga luha pagapahiran ni Ginoong Kristo. Kag dito sa langit, wala na'y paghilibion, kay ang tanan bag-o na. Ang tanan nga pag-antos wala na. Kag magakabuhi kita sing malipayon upod kay Kristo, ang Kristo nga nagkari, naghala siyang kabuhi. Agod nga makaangkon kita sang kasiguruan, sang kaluwasan, sang aton mga kanan. Kag aton ini pagatakpan, kag ang sulod sang aton ginpuna naghambal lamang nga kita nga Kristohanon dapat gid nga magpasalamat, magigugmanay, magpangamuyo, kag magapadayon sa pagsalig sa Dios, kay ang Dios naga paghikot adlaw-adlaw, kag hindi niya pag-untatan sa pagpanghikot ang aton kaluwasan tubtob nga makumplito ini
sa tiyon siyang pagbalik liwat. Busa ang aton himuon, amo nga kita nga mga Kristohanon samtang magapaabot kita kay Kristo, magmatinumanon kita sa Dios. Magmatinumanon kita sa iyang mga ginatudlo sa aton, halin sa balaan nga kasulatan, magmatinumanon man kita sa pagsunod sang pagtuytoy, paggiya sang balaan nga espiritu sulod sa aton kabuhi. Kag nagsiling ang Bible, hindi ninyo pagpasuba ang balaan nga espiritu. Paano naton mapapasubo ang balaan nga espiritu? Ang balaan nga espiritu naga pangasubo kung kita hindi magmatinumanon siya pagmando kapag tuytoy sa aton. Mga kauturan, padamong salamat, kabay nga ang Diyos, magpakamayo gid sa aton tanan.